Click Media Network sa mga di kalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo. Kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Mga kaalagad, mangin alerto kita tanan. Kadungan sa pagbukas sang panahon sang tig-ululan, nagataas na naman ang kaso sang dengue diri sa aton. Kinahanglan naton nga halungan ang aton ni kaayong lawas, ilabi na ang aton nga mga kabataan. Ang dengue ginadala sang lamok nga Aedes aegypti, kag nagahalin sa mga stagnant nga tubig, pareho sang ginbilin sa lata, drum kag mga guba nga goma. Ano bala ang sintomas sang dengue? Hilanat, sakit sang ulo, palalakit sang kalawasan kag kasukasuan, rasya sukon pula-pula sa panit, kag pagdugo sang ilong o kon baba. Ano ang aton pwede nga himuon? Limpyuhan ang aton palibot, takpan ang mga container nga may tubig, magpa-check gilayon kung may sintoma, kag magamit sang mosquito net, mosquito repellent kag mga bayo nga may mahaba nga manggas. Basta magbinuligay kag may ihibalo, malikawan naton ang dengue. Maghalong kita tanan, limpyo nga palibot, protektado nga pamilya. Halong mga kaalagad, ang ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Capiz Provincial Health Office kag sang 88.1 Spirit FM Rojas. Kung negosyo ang istoryahan, isa lang ang aton saligan, Maribird Corporation. Sa pila ka dekada nga pagserbisyo sa mga pumuluyo, ang Maribird Corporation padayon nga nagahatag sang kalidad nga produkto kag serbisyo. Maribird Liquid Petroleum Refilling Stations sa Capiz, Iloilo kag Aklan. Sigurado ang imo gas kag kinahanglanon sa kusina kag salakyan. Grocery stores kag bakery products. Kalidad kag barato nga balaklon sabat sa imo kinahanglanon. Maribird Inland Resort. Kung luyag mo magpahuway kag mag-enjoy, dali na sa Maribird Inland Resort sa Barangay Lantangan, Pontevedra, Capiz. May swimming pool, function hall, kag relaxing lugar para sa imo pamilya kag barkada. Mayara man sila sa agricultural supply, commercial establishments for lease, hardware kag construction supply, kasubong sang semento kag Alders Prime Logistics Incorporated. Maribird Corporation, negosyo nga labing masaligan, serbisyo nga may kasing-kasing para sa tanan. Oh my! Ay naku! Madalas nating marinig na sinasabi ng maraming tao yan. Bakit depressed ka? Nalulumbay ka? Nanghihinayang ka? O wala ka ng pag-asa? Smile and the world will smile with you. Ang ating subconscious, napakayaman yan. Binigay ng Diyos yan. Ang lahat ng resources nandiyan na. Kaya sabihin natin, sa tulong ng Diyos, kaya ko to. Kaya, kaya mong gapiin ang lahat ng problema sa buhay mo. Welcome back to the seafood capital of the Philippines, Rojas City! Yes, syempre! Suliton taton bakasyon, kag first on the bucket list, ang pagpangita sa manamit nga seafood restaurant. Ay, best friend! Wala ka na sang ibang pa nga kantuan, kundi ang Reese's Grill and Seafood sa Baybay! Magluwas na super namit kit ang mga luto ni Chef Joel, sigurado, may enjoy mo kit ang manaming ang view sa Baybay diri sa Rojas! Oo, I heard gani. Actually, ara din na siya sa #1 restaurant recommendations online. Di, let's go na! Ano pa ang nahulat niyo mga best friends? Kadto na sa Reese's Grill and Seafood! Agud matilawan ninyo ang kanamit sang seafood ng mga pagkaon! The best nga bulalo kag crispy pata! Kag ang manamit nila, papuring barbecue! Sigurado, masulit mo gid ang kadto mo sa Rojas. Oras nga matilawan mo ang mga pagkaon sa Reese's Grill and Seafood. Reese's Grill and Seafood! Sa mga luyag mag-order, mahimo magtawag sa 0956-7244-853. Reese's Grill and Seafood. Taste of great seafoods. Taste of Rojas City! Reese's Grill and Seafood.
pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 Spirit FM Rojas, ang Capiz Archdiocesan Social Action Center ukon Caritas Capiz, pinaagi sini nga waragwagan, magadala sa kahanginan sang Santos nga Misa, alas 6 ang takna sa aga. Ang aton pagpamalandong sa Santos nga Eucharistia sa kahanginan, bukas ini sa mga kauturan naton nga may kasablagan, ukon hindi sarang nga makakadto kag makapasakop sa misa sa aton mga simbahan diri sa Arkidiocese sang Capiz. Ini nga Santos nga Misa sarang ninyo nga maupdan pinaagi sa 88.1 FM band sa inyong mga radyo. Sumuman sa nagkalain-lain nga Facebook pages kaangay sang Kasak 88.1 Spirit FM Rojas kag sa Kasak Caritas Capiz nga Facebook account. Ang aton misa sa kahanginan bukas man para sa tanan nga luyag magpadala sang ilang nga intensyon. Mahimo lamang nga ipadala ang inyong mga pangapay pinaagi sa aton hotline number na 0907-621-6650 ukon sa Kasak kag 88.1 Spirit FM Rojas Facebook pages. Ang mga donasyon nga aton malikong igaparte ni Sir sa mga programa sang abyan ukon Active and Benevolent Samaritan for the Youth and the Needy, kasubong na lamang sa educational kag medical assistance. Misa kahanginan. Ginadulong sa inyo sa 88.1 Spirit FM Rojas kag Kasak Caritas Capiz, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa tinutuyo sang kabuhi, ang tanan may katapusan. Pero sa Joel Memorial Homes, ang aton pagpalangga sa aton mahal sa kabuhi, wala nagatapos bisan sa ilang nga pagtaliwan. Joel Memorial Homes, owned and managed by Crisel Diaz, nagatanyag sang serbisyo nga may kasing-kasing kag paghangop sa panahon sang kabudlay kag pagtilaw. Sa Joel Memorial Homes, masaligan ang dekalidad nga serbisyo kag husto nga kasulhay para sa aton mga pinalangga sa kabuhi. Sa tion sang kasugo kag pagkinahanglan, bisitaha kami sa Barangay Lawaan, Rojas City, ukon sa Bailan, Pontevedra, Poblasyon President Rojas, kag Santa Cruz, Dumalag. Mahimo man magtawag sa cellphone number nga 0908-812-8400 ukon sa telephone number nga 036-6215-968 para sa dugang na kasayuran. Joel Memorial Homes. Una ang pagpalangga kag masaligan nga serbisyo para sa nagtaliwan naton nga himata. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Hayaan na
sa radyong katabi, mga awitin ng ating buhay. Ang sarap sa tenga, sa bahay, sa eskwela, sa opisina. The best itong kabarkada, Spirit FM. Buddy, the best buddy, the best buddy, the best buddy. Good morning, good morning, good morning. Maayong aga mga kaalagad, mga ka-best friends. Welcome sa aton Friday edition sang aton nga programang simbahan nga nagapanglakaton. Oras sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 8:08 sang aga. Mga kaalagad, welcome sa atong programa subong nga aga sang Biyernes, Setyembre 5, 2025. Sa pangalan sang aton bugos nga station broadcasting, nga ginapangunahan sang aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager nga si Father Mark Granflor. Sa aton technical director alagad Mingming Wego, kag technical partner alagad Benny Dalida. Ini naman ang inyong kaalagad, si Brother Gab Toledo para sa programang Simbahan nga nagapanglakaton. Nagapangayo gid kita sang katahuran ka nagapaabot sa aton pagpanamyaw sa aton mga tagpalamati sa 16 ka kabanwahanan sa Capiz, kag 47 ka mga kabaranggayan sa syudad sang Rojas. Aton man ginaabi-abi ang mga pinalangga naton nga mga kalagad, mga ka-best friend nga nagatutok via Facebook Live diri sa 88.1 Spirit FM Rojas. Subong man sa nagapamati sa nagatutok sa aton nga Pamati Archdiocese of Capiz Facebook page. Mahimo nyo man nga masundan ang aton mga programa pinaagi sa aton YouTube account kag nga Spirit FM Rojas. Sa komprehensibo nga balita kag di kalidad nga mga programa, palyog like, follow, share kag subscribe sa aton YouTube account kag Facebook page kag live streaming. Sa subong nga aga sang Biyernes, no, katapusan nga weekdays sa semana, ako nagsagali, nagkuha sang programa bagod kay maimportante nga nakatang atod nga pinalangga nga station manager nga si Father Mark Granflor. Hag hindi man pwede mabayaan nga wala sa programa bangod badamo sang mga kaalagad nga best friend nato nga naga-text, naga-chat kung hindi kita makaprogram sang aga. But silingon madamo gid sang nagasuporta sang aton nga radio station diri sa Arkidiocese sang Capiz. Madamo sa nagasunod kay nagapamati, no, mapa Facebook man o kun radio. Kag of course, no, mga avid viewers naton kag listeners halin pa sang una sa pamati. Tubtob nga nagkader emergency response radio kag subong nga nahimo na siya nga 88.1 Spirit FM Rojas. Good morning no sa tanan naton nga mga tagpalamati, sa mga nagatutok dira sa Teodoro Arces Trade Center, sa lipunan, sa mga nagabaligya dira, sa mga nagapangumpra, sa mga tricycle drivers naton, sa mga nagapamati sa higad-higad, sa gilid sang suba, sang tulay, sang karsada, kung sa diin man.
Wala ni alagad Benny sang greetings. No? Of course, good morning man sa akong pamilya nagapamati. Labi na gid sa akon nga nanay, no, adlaw-adlaw nagapamati diri sa 88.1 Spirit FM Rojas. Si Bing Coronado Toledo. And of course sa mga katikesta dira sa Sitio Pili, no, sa Dinginan. Sitio Pili sa Barangay Dinginan, Rojas City. Sa subong agas ang Biyernes, no, may ginbili ng aton station manager nga pag mga topiko nga aton nga pagaistoryahan, nga amon dapat pagaistoryahan, no, nga duwa subong nga aga. Gani, no, abangod sa mga unexpected circumstances, no, nga hindi apulong, may ginbili na aton station manager sa aton nga topiko na hanungod sa Season of Creation, mga dokumento nga ginpagwa sang aton nga simbahan. Ilabi na gid sa aton Santo Papa kag sa mga nanari-sari nga mga dioceses sa bug-os nga Pilipinas kag sa guaman sang Pilipinas. Subong man mga inisyatibo kag mga dokumento na hanungod sa pagtatap sang aton dunang manggad sang mga LGUs, no, nga nakitaan sang aton nga Spirit FM Rojas team. Especially sa mga LGUs, no, sang Bohol kag may ara gang isang LGU sang Iloilo. Alagadaan paano makita ang comments, no? So, sa mga hindi sa subong ng mga nag-view sa aton nga pulo nga mga viewers. Hello and good morning. Hindi ko pa makita ang mga ngalan sa aton mga viewers kag sa mga nag-comment. Upod ka na lang diri sa program. Good morning Sakay Milagros Araque, no. Good morning Bro Gab kag sa tanan nga kalad. Good morning man Ma'am Milagros, no. Kag salamat sa imo walay untat nga suporta sa aton nga radio station sa Archdiocese. Good morning Sakay Mergin Bunda, no. Shout out to Bibing, no, kasi tayo mo da panimalay isa tanan nga nagapamati dira kay Tita Nelly, kay Tito Bongbong. Hello, good morning and shout out kay Father Mark kung sa diin ka man subong kabay nga yara ka sa maayong nga kahimtangan. Good morning mano sa akong classmate nagapamati dira sa Manila, si Brother Ted Patrick Navarra Tubera. Good morning. Good morning man sa akon nga estudyante dira sa Cagay, no, especially kay Luis Emmanuel Angelo Gelovis Manos. Good morning. Kag ma-makeup class na kita. Ganito mga kaalagad, no, stay tuned sa aton nga programang simbahan nga nagapanglakaton bangod sa aton nga pagbalik after sang aton nga short break. Aton nga akon pagabasa akon sa inyo ang mga inisyatibo kon mga mensahe sang aton nga sinari-sari nga mga dokumento sa aton simbahan. For example, ang message ni Pope Leo, message ng CBCP, kasi iban pa nga mga inisyatibo sang sari-sari nga mga dioceses sa Pilipinas, sa guaman sa Pilipinas, na nungod sa ilang mga hilikoton sa ilang mga pamaagi sa pagpasakop sa aton nga Season of Creation 2025 nga may temang Peace with Creation. Gani mga kaalagad, mga ka-best friends, aton ini pag-istoryahan after sang aton nga break. Gani, please stand by.
sa pagpanglakaton sang simbahan. Kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapang lakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapang lakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapang lakaton. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga di kalidad nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Kaalagad, nakapoy ka na bala? O kung ba sinasubuan ka na? Hindi magkabala ka, normal lang ang makabatsyag sang kasubong sini. Gani, iyari ang pila ka mga simple nga pamaagi, agod liwat nga magbangon, magihom kag magpadayon. Una, mag-inom sang tubig kang magpahuway. Kahibalo ka bala nga makabulig ang bastante nga pahuway, agod ma-recharge ang lawas kag panumduman? Bisan sa lipot lamang nga break, dako na ini nga bulig para sa imo nga ikaayong lawas. Ikadua, makigaangot sa mga pinalangga sa kabuhi. Tawgan ukon kamustahon ang pamilya ukon abyan. Inibangod lain gid ang pamatsyagan kung may nagapamati sa imo. Simple nga istoryahanay apang dako nga kasulhay sa pamatsyagan. Pangatlo, magguha kang maglakat-lakat. Misan gamay lamang nga tion sa guha, maka-refresh sang panumduman ang preska nga hangin kag silak sang adlaw. Hindi magkalipat nga magpasalamat sa bisan gamay nga bagay nga may ara ka subong. Kag sa katapusan, isulat ang nabatsyagan. Ang pagsulat isa ka maayo nga pamaagi, agud ibuhos ang kasubo kag kakapoy. Siling gani, hindi man sara nga ihambal, mahimo naman nga masulat. Tandaan, abyan, wala ka gaisahanon. Ang tagsa kaadlaw, isa ka panibago nga panugod. Gani, tatapon na ang kaugalingon, magsalig kag hindi magsungka. Kaya na kaalagad. Sa kakapoy ukon kasubo, masami nga may paglaom. Magpahuway Pilipinas! Sa aton tagsa kapagbiyahe sa dalanon, hindi pagkalimtan ang numero 1 nga kaupod naton sa pagpanglakaton. Lawaan Petron Superstation and Car Service. Yari na ang masaligan kag kalidad nga serbisyo. Owned and managed by Mati, Christine and Xavier Viterbo. Ang Lawaan Petron Superstation and Car Service nagaalagad sang limpyo, kalidad nga gasolina kag diesel para sa imo nga salakyan. Petron XCS, Petron Blaze 100, Turbo Diesel, kerosene kag diesel max, ari na tanan diri. Nagatanyag man sang change oil. May mga promo kag libre pa nga serbisyo para sa mga suki. Ano pa ang ginahulat mo? Magbisita na sa Crossing Seminary, Barangay Lawaan, Rojas City. O kung magtawag sa telephone number na 036-6215-5513. Bukas ini Lunes tubtob Domingo para sa imo padayon nga pagbiyahe. Lawaan Petron Superstation and Car Service. The second best station in customer service. Power, performance, Petron. Merong kasabihang absence is a mode of being present. Mahalaga po yan. Sa dami-dami ng mga nangingibang bansa at naghahanap ng trabaho, sinusugal nila ang kanilang buhay, sinusugal nila ang pag-ibig sa kanilang pamilya, at karaniwan maraming kaguluhang nangyayari sa mga ugnayan dahil sa lumbay, lungkot, pangungulila. Tandaan sana natin, kung meron kang alaala ng minamahal mo,
palagi mong isasama yan sa pang-araw-araw na buhay mo. At sa pamamagitan din ng panalangin sa Diyos at hilingin natin na sana maging matibay ako, sasaya kayo at hindi kayo mahuhulog sa mga tukso. Makapangyarihan ang ating pag-iisip, ang ating mga alaala. Sa pagpanglakaton sang simbahan, kaupod kita tanan sa pagpabakod sang pagtuo kag pagpalapnag sang gugma ni Kristo. Sa pagpadayon sang iya nga misyon, dulungan kita nga maggiho padulong sa kabuhi nga may paglaom. Simbahan nga nagapanglakaton. Programa nga magahatag sang pagtulunan kag magapaalinton sa mga importanteng anunsyo kag hilikuton sang Katoliko nga simbahan ilabi na sa Arkidiocese sang Capiz. Simbahan nga nagapanglakaton. Mangin isa kita ka pumuluyo nga nagapakigbahin sa mabilungahon nga pagsabat sa katungdanan sang simbahan. Simbahan nga nagapanglakaton. Sa 88.1 Spirit FM Ross Philippine Standard Time, alas 8:23 sang aga. Mga kauturan, mga kalagad, mga best friends, no, sa nasalinggani aton nga pag-istoryano kung ako nga paigasaysay sa inyo ang mga nanarisari ng mga dokumento kag mga inisyatibo kag tikang, no, sang nanarisari ng mga dioceses kag mga LGU sang aton nga sa aton pungsod, no, sa ilang nga pagpakigbahin sa aton nga sa pagsaulog naton sa sining bulan sang season of creation. Ganino sa nakaligad nga san o gani kita nag-opening sang nakaligad nga September 1, no, direct sa Arkidiocese sang Capiz ginbuksan naton ang aton nga month-long celebration sang aton nga Season of Creation 2025 nga may temang Peace with Creation. Ang opening mass sang aton nga Season of Creation diri sa Arkidiocese ginhiwat didto sa La Playa Resort sa Kasanayan, Pilar, Capiz, no? San Ramon, Sitio San Ramon, Kasanayan, Pilar. Kag dito gintapuan sang mga nanoytuhay nga mga religious organizations, movements and ministries. Kag ginupdan man sang mga nanarisari nga mga parokyano nato, no, kag mission stations diri sa bug-os nga Arkidiocese. Kag of course ara maton makaparian ginpangunahan ang misa ginpangunahan sang aton nga Senior Arsobispo. Kag gin-host ang host nato ng host parish ang Kasanayan sa pagpanguna ni Father Jinil Morales, no. Nagmisa kita, naghalal kita sa Santos nga misa bilang isa ka lokal nga simbahan. Kag subong man after sang pagkatapos ng Santos nga misa may yara kita sang tree planting activities kag covenant signing. Gani, no, ang pagpanghangkat sa aton karon after sang tree planting amo ang tree growing, no, kung paano naton patubuon, padakuon, kagalagaan ang mga gintanom dito nga mga kahoy sa La Playa Resort sa barangay sa Kasanayan, no. Sa akon nga nahibaluan mayara man sa kita sa mga team, no, especially sa under sa Commission on Ecology, no, nga ginapangunahan ni Father Paking Casalda. Mayara sing team nga magalibot sa mga lugar kung sa diin kita nagpananom sang mga kahoy agod ilang alang taon ang progress. Kag of course makita man nga
o kung mautitiran ang pag-alaga sinino every month ang pagkadto dito. Kahapon Huwebes, September 4 ang ikaduha nga misa no sa pagsaulog sang Season of Creation ginhiwat naton dito sa Gugma Beach sa Bilao sa Pian. Kung sa diin ini siya gin pangunahan sang aton nga senior ang Santos nga misa gin pangunahan sang aton nga senior arzobispo kag ang host parish naton ang St. Therese of Lisieux Parish sa Bilao sa Pian sa pagpanguna sang Ilacura Paroko Father Angelo Ubalubaw. Daw pastoral visit ang Season of Creation no kay sa boundary pa lang damo-damo na sang welcome committee, may mga flaglets na kag may mga drum and bugle. May mga convoy, kag actually very organized. Congratulations no. Of course, congratulations kay Father Janil, congratulations man kay Father Angelo, very organized kay manami ang pagpatigayon sang aton nga Season of Creation kahapon sa Bilao sa Pian. Bisan mainit-init ka daw payag-payag lang pero masadya no, masadya. Kag naaliw gid si aton technical partner nga si Ana Marie Sakuragi sa intermission number nga ginhiwat kahapon dito sang Zumba group no sa Sapian. Okay, kidding aside no, manami ang pagpatigayon kahapon sang aton nga Season of Creation dito sa Bilao. Of course after sang misa mayara man sing tree planting dito kag ang sa aton nga pagsaulog sang activities kahapon may ara suporta sang aton nga LGU kag sang mga barangay officials. Gani madamo gid nga salamat sa inyong suporta kag pagbulig para matigayon ang aton nga Season of Creation. Ini nga topiko ginbilin sang aton nga station manager no. Kag ini basahon kag of course agaan ko man sing gamay nga pagpamalandong kag pag-explicar no. Una may yara sing tikang no nga ginhatag or kon may ara sing masiling kita nga ginpromulgate o kung ginlunsyar ni Pope Leo XIV sa aton nga pagsaulog sang Season of Creation from September 1 to October 4. Kung sa diin ginaprobahan ni Pope Leo XIV ang bag-o nga votive mass o kung misa botiva para sa care of creation. Na-translate ni siya sa ginpagawa ni siya sa lengguwahe nga Latin nga Misa Pro Custodio Creationis o kon misa for the care, mass for the care of creation. Kag amo ni atong gingamit halin sang September 1 dito sa Kasanayan kag September 4 sa Bilao. Kag ini siya igasulod na sa aton nga Roman Misal sa libro nga ginagamit sa pagmisa no sa mga pare. Pero diri sa Archdiocese sang Capiz, since wala pa nakapagwa ang CBCP sang translation, official translation sang sinang votive mass for care of creation o kon Misa Pro Custodes Creationes, ang aton pinalangga nga Senior Arzobispo nagpahanugot nga gamiton ang gin-translate sang aton Chancellor sa Hiligaynon sining misa no gingamit na naton gani no sang September 1 kag September 4 for provisional use and for experimental use only. Kay nagahulat kita sang official translation gikan sa CBCP. Pero since wala pa kag kinahanglanon na naton gamiton para sa misa sang aton nga Season of Creation nag-translate kita sang Hiligaynon pati ang aton mga balasahon ginpan-translate naton agud may gamiton kita agud nga maintindihan sa mga tawo ang mensahe sang aton nga mas maintindihan nila no sa Hiligaynon ang mensahe sang aton nga santos nga misa sang aton nga mga balasahon kay sa aton mga pagpamalandong agud magiyahan man sila no sa pagpamalandong Manila no nga
mapadalman nila ang pag-intindi, ang paghangop, kag ang maikabuhi gid ang maayong pamaagi, maayong pamatasan sa pagtatap sang aton dunang manggad. Gani ini nga misa suno sa Vatican nagahatag sa aton sang pastoral way nga magpasalamat sa mahal nga Dios sa grasya, sa bugay sang asang creation, no, sang mga tinuga, kag aton nga pagpanibag-o sang aton misyon bilang mga tumuluo, bilang mga tinugyanan sang aton nga common home. Gani hindi kita makalagad mga best friend, hindi kita ang nagapanag-iyas hindi, no. Hulam lang ini. Kag kita mga tinugyanan lamang sa kung ano ang ginbuhat sang aton nga Ginoo. Masunod amo ang mensahe sang aton nga Catholic Bishops Conference of the Philippines o kung CBCP para sa Season of Creation 2025. Sang nasiling nga sang July 2025 sa ilang plenary assembly ang CBCP nagkasugot sila nga pagasaulugon ang misa sang Season of Creation sa first Sunday of September. Bangod kay or para nga mas madamo pagid nga mga tumuluo naton ang maka-join sa pagpamalandong kaysa pagpangamuyo for ecological conversion. Of course, sa madali nga pag-intindi, tapnaon naton ang aton nga mga prioridad, aton mga pamaagi, ang aton nga way of living, tapnaon naton ang mga bagay nga makahalit sa aton isig katawo, makahalit sa mga tinuga sang Dios, makahalit sa aton nga dunang manggad. Kaya padayonon naton ang mga pamaagi nga aton mga estilo sa aton nga pamaagi sa pagkabuhi. Padayonon naton ang mga maayo nga mga butang nga makabulig to preserve our environment. Gani ang CBCP President, His Eminence Cardinal Virgilio Pablo David, nagaagda sa tagsa-tagsa ka mga parokya, katilingban kag pamilya nga ikabuhi naton ang Season of Creation hindi lang sa subong nga bulan sa September pa kad October 4, kundi sa aton adlaw-adlaw man nga pagkabuhi nga may pagtuo kag paglaom kag kabakod. Gani nagaagda ang aton CBCP President nga sa ulogon naton ang Eucharistia nga may bago kita nga formulary nga atong gin-approve ni Pope Leo XIV. We have to pray for ecological conversion and to take concrete steps to live sustainably. Both siningon, sustainable living, we have to protect our forests, aton kagulangan, ang aton kadagatan. Kag of course, we have to reduce waste, not only to reduce but also to recycle and to safeguard life for future generations. Subong kaangay maini sa ginpagwa sang aton nga sang sulat pastoral sang aton Senior Arsobispo nga kung hindi naton pag-umpisahan subong, hindi kita maghimo sing tikang, hindi kita magbugtaw kang magbangon, kang maghimuon ang aton bahin, ang aton katungdanan bilang mga tinugyan, ti basi ang buwas mangin ulihin na. Gani nagpamangkot ang aton nga Senior Arsobispo, no, kung mapasa pa bala naton sa masunod nga henerasyon ang isa kakalibutan nga maayo nga manami istaran. Subong man masunod nga dokumento no amo ang Federation of Asian Bishops Conferences, ang mga ginatapuan ini siya sa mga obispo naton, sa mga obispo sang Asia. Ini siya gitawag FABC o Confederation of Asian Bishops Conferences. Sila man nanawagan nga mas pinaigting na pagkilos para sa pangangalaga ng kalikasan. Kasabay ng paggunita sa ika-10 anibersaryo ng Laudato Si,
at ng pagdiriwang sa taon ng Hubileo ng Pag-asa. The same call, no, the same call halin sa kay Pope Leo sa CBCP kag sa Federation of Asian Bishops. The same goal, the same call, no, to protect nature. Maghimo kita sang tikang sa pagtapna sang aton nga malain nga mga estilo, nga mga malain nga mga ginabuhat nga makaguba sa aton dunang manggad. Masunod ang Caritas Philippines. Kung sa diin si Bishop Gerardo Alminasa, ang Vice President sang Caritas Philippines, nagapanawagan man nga kung sa Tagalog manatiling matatag at huwag mawalan ng pag-asa sa kabila ng mga hamong kinakaharap ng mundo at ng bansa. This is in line with the Jubilee of Hope that we are celebrating this year. Gani ang mensahe ni Bishop Alminasa sa aton nga pagsaulog sang Season of Creation 2025 nga napapanahon ang pagdiriwa ngayong taon dahil hindi lamang ilang buwan, kundi maraming taon nang nagaganap ang mga armadong tunggalian sa iba't ibang bahagi ng mundo. Bangod kay ang aton nga tema, ang iya message consistent sa aton tema nga Peace with Creation, Seeds of Peace and Hope. Ang Season of Creation, ang pagsaulog ng Season of Creation para kay Bishop Alminasa, hindi lang wala lang delimit sa pag-protect o kung pag-care sa aton nga nature o kung pag mga example mag-recycle or sustainable living, but more deeply, no, ang iyang panawagan sa aton nga we have to pray for peace, no, nga hindi kita maguntat, hindi kita madulaan sa paglaom, nga maaton gid maabot ang peace nga gitawag, ang freedom, kahilwayan, ang peace, paghidait sa aton pungsod sa pihak sang kagamo, sa pihak sa mga giyera nga nagakatabo sa iban nga pungsod. Gani ipangamuyo man naton, no, nga maangko naton ang paghidait kag kalinong sa aton nga kalibutan. Subong man sa Roman Catholic Archdiocese of Manila o kun ARCAM, nagpagawa sila sang circular sang Agosto 28, 2025 kung sa diin gina-encourage nila ang tanan nga mga kaparian, mga laiko kag ang tumuluos sang bilog nga Archdiocese sang Manila nga pagasaulugon man ang Season of Creation nga naga-coincide sa ila pagsaulog sang 12th year of celebration and 20th anniversary of the Ministry on Creation. No, Ministry on Creation diri sa aton Commission on Ecology. Subong man sa Ministry on Ecology sa Diocese of Pasig ni siya. Nag-announce man sila nga magpakigbahid man sila sa mga helikotons ng Season of Creation. Kag nagbukas sila sang ilang activities para sila Season of Creation sa September 1. Kag ang ilang focus sang Diocese of Pasig is about environmental stewardship. O kung masaling naton sa iligan pagkatinugyanan. Ang Diocese of Cáceres sa nagang ginapangunahan sang ilaw obispo nga si Archbishop Rex Andrew Alarcon, nagapanawagan sa mga mananampalataya, lalo na sa mga deboto sang mahal na ina sang Peña Francia sa Bicol Region, nga magpakigbahin sa Walk with Ina o kon Run for Creation, a fun walk and run event sa Naga City. Sa Archdiocese of Lipa, Batangas, ginapangunahan ni Archbishop Gilbert Garcera, nagapanawagan sa tanan nga mga parokya kag mga magagmay nga Kristohanong katilingban sa iyang archdiocese nga makigbahin man sa pagsaulog sang Season of Creation 2025. Nagpagwa man, subong man nagpagwa sila sang sulat circular nga suportahan
ang mga hilikuton kag programa sang ilang Archdiocesan Ministry on Environment o kon AMEN. Archdiocesan Ministry on Environment, yung napangunahan ni Reverend Joseph Randel Katigbak. Season of Creation, panahon ng paglikha. Of course, nag-open man sa September 1 kaya magatakop sila sa October 4. Subong man ang Diocese of San Pablo. Ang ilang Commission on Ecology nag-imbitar man sa tagsa-tagsa nga magpakigbahin, mag-upod sa pagpanglakaton, sa pagpangamuyo, pagpamalandong kag aksyon, no, para sa aton nga common home. Diocese of San Pablo may mga ginprepara silang mga programa. Kag ang mga ini ng iban sa ini amo ang weekly webinar. Every week gid ya ilang webinar. Kag mayara sa liturgical celebrations. Mayara man sila sang ecological encounters. Kag ang ilang purpose o kon goal sa sining mga activities nila sa Diocese of San Pablo amo nga isulong ang katarungan, kapayapaan at pagmamahal sa kalikasan. Subong man sa Diocese of Imus, mayara mas laging pagwa nga sulat sirkular kung sa diin si Bishop Reynaldo Evangelista nagaagda sa mga parokya, eskwelahan kag katilingban sa Diocese of Imus nga maghimo sa mga programa nga naka-focus sa pagpadalom, sa pagpabakod sang mga tikang, sa pagtatap sang aton nga kalibutan. Of course, Archdiocese sang Capiz, kita aktibo nga nagapartisipar sa Season of Creation kung sa diin ginahatagan naton sing focus o kon emphasis ang pagkakinahanglanon, the need for collective action for the environment. Ngayon daw kaangay man sang tema sang Spirit FM Rojas, sama-sama together, no? Kay kung isa, dua, tatlo lang ang magpanguna o kung ang magtatap sang aton nga kalibutan kung doon ang manggad hindi ni masarangan gani ga panawagan no pagi sa aton nga sulat circular man nga nagapanawagan ng aton nga Senior Arsobispo nga kinahanglan tingog kita no o pululupod kita nga magbulig nga magtapna sang mga malain nga mga buhat ay magtatap, maghimo sa mga aksyon nga makabulig sa pagpreserbar sang aton nga environment o kung doon ang mga dokon sa aton nga kalibutan kag aton man alagaan ang tinuga sang mahal nga Dios. Of course, nakita sa aton nga broadcast team no kag sa aton staff diri sa Spirit FM Rojas, may mga LGU kita nga nagpartisipar man sa Season of Creation, kaangay sang Iloilo sa kay Governor Defensor nga nagsiling ibalik ang mga kagulangan. Subong man sa LGU sang Ubay Bohol kun sa diin ang konsihal o Konsihal Facundo Gavas Jr. nagpanguna sa pagsaulog sang Season of Creation kung sa diin ilaman gintagaan sing igtalupangod ang importansya sang pagkatinugyanan sang mga tinuga sang Dios. Gani mga kalagad, mga ka-best friends, no, sa tanan nga ginbasa naton nga mga hilikuton, mensahe ka tikang sa pagpasakop sang aton nga tuigan nga pagsaulog sang Season of Creation, ti
isa lang gid ang mensahe sa aton tanan, no? Nga ginatawag kita sa pagpangalaga sang aton nga kalibutan. Ginatawag kita sa pagpangalaga sang mga tinugas, sang mahal nga Dios. But the key is consistency. Hindi lang subong nga bulan, hindi lang kung saan-o. Hindi lang subong nga season of creation, kundi the key is consistency, small daily actions, no? Bangod kay sa adlaw-adlaw mangin consistent ang aton nga actions, dako ang epekto, dako ang pagbag-o nga matabo. Bangod ang caring for creation it's not just a duty. Hindi lang duty ini sang mga lideres naton sa mga pangulo sang simbahan, but it is both a spiritual duty kag in a practical way nga masiguro naton nga may maayo pa nga kalibutan nga maabtan ang mga masunod nga mga henerasyon. Gani dugang lang, no, mga konkreto nga mga pamaagi sa pagtatap sang aton nga dunang mangga doon kalibutan nag-umpisa gid niya sa panimalay. Gani sa tanan nga mga nag-upod sa aton opening mass ng season of creation sa kasanayan kahapon sa Bilao, no. Hindi lang tani maguntat dito sa misa kag sa aton tree planting ang aton nga pag-alaga sa aton nga kalibutan kag sa tinugas sang Dios. Kani umpisan man naton sa aton panimalay mga ginikanan, magpakita kita sing maayong ehemplo sa aton kabataan kag tudloan naton sila nga mag-conserve sang energy kag magkabuhi sustainably. Kaangay sang, for example, sa aton panimalay, pamatyo naton ang mga suga, pangbugnuton naton ang mga saksakan sa mga appliances kung wala naton na ginagamit. Patyo naton ang mga sirada naton ang mga gripo sa aton mga tubig agud hindi kita mag-usik sa mga sang tubig. We have to reduce waste, no, magamit kita sang eco-friendly bags. Avoid single-use plastics. Sampol mga bottled water, styrofoam, no? Tuga tapos ang kaon kag inom ihaboy. Mas maayo nga magdala kita sang tumbler kag mga reusable nga mga container. Balik-balik yung ginahambal sang aton nga Commission on Ecology, no? Nga we have to practice waste segregation. We have to segregate garbage, no? Ang recyclable, biodegradable, kag residual waste. Sa atong panimalay, pwede kita maghimo sang compost pit o kon compost for food scraps. Bangod kay aning mga leftovers naton, mga panit sa mga prutas, saranggid ini mahimo nga mga abono, fertilizer sa aton mga pananom. Of course, kung kinahanglan naton nga maging consistent sa aton small everyday actions, we have also to be sustainable sa aton mga lifestyle choices. Mas maayo nga maglakat kita, magbike o kung mag-commute, no, kaysa magamit kita sa mga private cars naton daily. Isa ini ka pagpanghangkat, no, pagpanghangkat sa aton. We're also invited to eat more plant-based meals, to support our local farmers kag ang mga eco-friendly products. We have to avoid, arin sa susulat pastoral sang aton nga arsobispo, we have to avoid that kultura sang pagkamausikon o kung throwaway culture. Ini siya ginambal ni Pope Francis sang una nga ang throwaway culture amo ang example, may baklon kita, may gamiton kita after nga magamit ihaboy na. Wala na sa pulos, usik na naman, basura na naman. That's throwaway culture. For example, mabakal kita bayo sa subong okasyon pag after sa wala na ihaboy na. That's munang gitawag ito na kultura sang pagkamausikon. Kag mayara man kita sang excessive consumerism. Pag sobra-sobra nga pag-consume sang mga goods, mga balaklon, sobra nga pagbakal,
Tapos hindi wala na sang bilin ang iban. Kaya ara na sa aton excessive ang aton nga pagkonsumo. Masunod mga konkretong aksyon sa pag-alaga sang aton nga kalibutan. Of course, magtanong sang kahoy sa aton nga komunidad, sa aton nga ugsaran. Magtukod kita sang parish garden o kon home garden. Bisan gamay lang ang mga pots. Magbulig kita sa pagprotektar sang aton o sa pag-amlig sang aton ng water sources. Iwasan ang mga paghaboy sang mga basura sa aton mga kadagatan kag kasubaan. Bawod kay ni mga basura nga ginapanghaboy-haboy naton, siling sa aton nga arsobispo magapanuktok sa aton mga pertahan kung magbaha. Of course, sa spiritual nga bahin, ang aton nga sa pagsaulong ng season of creation, makapartisipal kita paagi sa pagpangamuyo para sa mga tinuga. Kung sa diin, ilakip naton sa aton mga intensyon, sa aton mga pagpangamuyo, sa aton nga santos nga misa, ang ecological conversion, kag makamarasmas tani ang tanan nga mga tumuluo sa aton nga katungdanan bilang mga tinugyanan o stewards. Of course, ang ibang diri, we have to educate others. We have to be advocates for eco policies and to celebrate eco feasts or Earth Day or Season of Creation. Yan yung mga kaalagan, mga ka-best friends, no? Sang gintugas ng Diyos ang kalibutan. He look at everything. Kang nagsiling sa it is very good, maayo. Sa Genesis, nagsiling siya, everything was good, it is very good. Gani makasiling kita mga kalagan, mga best friend, that creation is not just a scenery. O kung ina mga sunsets, ina picture-picture nato, mga bukid, mga dagat, di lang muna ang creation. Hindi lang siya sang basta-basta nga scenery. Kundi kung atong padalman ang tinugas ng mga Diyos is, o kung ang creation is a gift, bugay, regalo sang Diyos. Creation is a home, puluyan naton. At kung wala ini, sa diin kita may star sa Mars. Kag ang tinugas sang mga Diyos isa katimaan sang iya nga pagpalangga sa aton. Antes kita magtakop sa atong programa, luyag ko tamyawon ang aton mga viewers sa aton nga Facebook Live. Sa mga nag-comment, good morning sa kay Jello Vismanos, good morning sa kay Sir Emil Galono, sa akong classmate, sa akong classmate dira sa Kagay, sa Batchan Towers nga 3rd year theology. Kag of course, regards, kag stay healthy sa inyong pagpakapoy sa pagpreparar sa aton nga concert. Sa concert sa Santa Maria Mater Ecclesiastic Seminarium, sa Besperas sang kapistahan sang the Nativity of Our Lady. September 7 Besperas sa gahapon sinamo ang investiture sang atod nga mga first year philosophy sang ilang sutana. Kag sa pagkagabi sinamo ang concert, isa ka tribute concert para sa founder nga si Monsignor Onisimo Gordonsilio. Kag September 8 amo ang misa sa kapiestahan, no, dito sa aton nga Seminarium Mayor, ang Santa Maria Mater et Regina Seminarium. Good morning sa kay Gilcid Barcenas, no, sa kay Sir Gilcid, sa kay Sir Michael, sa kay Sir Salem. Good morning sa kay Yvonne, kag sa mga katikista dira sa Our Lady of the Most Holy Rosary Parish dira sa Bolo, kag sa kay Father Kaying. Good morning man sa kay Mahal Buhat. Yung mga kalagad, mga ka-best friends, sa sining season of creation naton, kabay magsabat kita sa panawagan, no, sa magsabat kita sa pagpangagda
sa aton nga tan-awon naton ang kalibutan to see the world with new eyes. Nga ang kada kahoy, kada suba, kada dagat, kada sapat, kada hangin nga aton nga ginaginhawa, no? They all speak of God's goodness. Creation is not just scenery, it is a gift, it is a home, and it is a sign of God's love. Gani makita man naton ang paghilibion sang aton kalibutan, bangod sang aton nga kapabayaan, bangod sang aton nga patarasak nga paghaboy-haboy sang basura, pagtamasa sang mga bugay sang tinugas sang Dios, pollution, mga basura kag aton nga pagguba sa aton dunang manggad, sa aton pagkutkot kag pag-ab-ab sa aton mga kabukiran, sa aton nga pagpanghaboy-haboy sang mga basura sa kadagatan kag sa aton nga mga kasubaan. Gani sa sining season of creation, especially no sa kay Pope Francis sa Laudato Si Nia, ginahangkat kita nga aton nga alagaan, protektahan ang aton nga common home, bangod ini isa katungdanan. Obligasyon ini naton tanan, hindi ini sang paggusto lang kita kung himuon naton or hindi. Parte ini sang aton nga pagtuo. Mga kaalagan, mga ka-best friends, isa naman ka-programa atong ginupdan diri sa kahanginan subong nga adlaw sang Biyernes, Setyembre 5, 2025. Sa tanan nga man nag-upod sa aton nga pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag kita ay kitaliwat. Sa pangalan lang sang bugos nga puwersa sang 88.1 Spirit FM Rojas sa gitapangunahan sang aton halangdon nga Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi. Sa aton station manager Father Mark Granflor, technical director alagad Mingming Wego, kag technical partner alagad Benny Dalida, kag Ana Marie Ledesma. Ini naman ang inyong nangin kaalagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Ako si Brother Gab. Kag ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, sama-sama together always and forever. Maayong aga kag God bless Pilipinas. Sa mga pinalangga namon nga kaalagad, kamo nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas, ang radyo sang Archdiocese of Capiz sa idalom sang pagiya sang Catholic Media Network. Sa mga di kalitag nga balita, impormasyon, entertainment, serbisyo publiko, kag pagpalambos sang pagtuo, kami ang makaupod ninyo. Mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas, ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. I love the
between my fantasy and what is real. I need it when I want it when I don't. Tell myself I'll stop every day, knowing that I won't. I got a problem and I don't know what to do about it. Even if I did, I don't know if I would quit, but I doubt it. I'm taken by the thought of it, and I know this much is true. Baby, you have become my addiction. I'm so strung out on you, I can barely move, but I like it. And it's all because of you. And it's all because of you. And it's all because of you. And it's all because never get enough. She's the sweetest drug. Think of it every second. I can't get nothing done. Only concern is the next time I'm gonna get me some. No, I should stay away from, cause it's no good for me. I try and try, but my obsession won't let me leave. I got a problem and I